O come, Emmanuel, and ransom captive Israel. Ginpanagna ni Propeta Isaías ang pagkabunag sang Emmanuel sa isa kaulay nga babayi, ang Birhen Maria. Ang Emmanuel nagakahulugan ang Dios nga kaupod naton. Apang paano bala naton mabatyagan ang kahulugan sini sa aton panahon? Paano bala naton mahangpan ang importansya kag kahulugan sini sa aton pagkasimbahan? Si Pope Francis nagsiling, ang pagkakatikista hindi lamang isa kabuluhaton, kundi isa kabukasyon. Sa pagsabat sa panawagan sang Santo Papa, sa paghiwat sang Synod of Bishops sa palaabuton nga 2023, ang bug-os nga lokal nga simbahan naghugpong sa paglunsar sang proseso sang Synod on Synodality diri sa aton Archdiocese, Archdiocese of Haro, sa handom sa pagdala sang bug-os nga simbahan sa tema Journeying Together in Communion, Participation and Mission, sa ululupod nga pagnakaton sa banas sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education, kaupod sang Haro Archdiocesan Pastoral Secretariat, nagadala sa inyo sang sining catechesis sa tema kag kahulugan sang Synod on Synodality. Ini ang Synod. Ikalima nga topiko, ano ang kahulugan sang paghiliusa o communion sa tatlo ka dimensyon nga tema sang Synod on Synodality. Ang paghiliusa o communion nagaagda sa aton sa pagpamalandong sa grasya sang Dios. Tungod kay kita tanan iya ginatipon gikan sa nanari-sari nga mga realidad sang pangabuhi sa isa kasaad nga siya mismo ang nagahalad sa tanan. Ini nga konsepto sang paghiliusa nagaugat sa paghigugma kag pag-isa sang Santisima Trinidad. Kita tanan nagahiusa bangod sa isa kapulong nga aton ginapamatian, sa isa ka tradisyon sang simbahan nga aton ginakabuhi, kag sa isa ka pagtuo nga aton tanan ginapaambit. Isa kita ka simbahan ngang tagsa-tagsa ka mga katapo, may tagsa-tagsa man nga mga rolyo kag papel bilang isa ka katawhan sang Dios. Apang pamangkuton naton ang aton kaugalingon. Ako bala bahin man sang paghiliusa kag paghigugma sang aton simbahan? Ako bala handa sa pagbugras sang akon makinaiyahon nga mga pamatasan kag handa magpakig-ugyon sa katapo sang akon panimalay, kasilingan o kun sa kabug-usan sang akon komunidad nga pareho ko nga napahamtang kag nagapuyo sa isa kag isa? Ako bala handa man sa pagtanay sang akon mga kamot labi na gid sa mga nagakinahanglan? Ako bala handa man makig-uli o kon makig-abyan sa akon isig katawo? Mga utod, ang paghiliusa nagasugod mismo sa aton kaugalingon, sa aton personal na kabuhi. Ang matuod nga pagpakig-angot mahimo lamang kung kita wala sing pakuno-kuno,
Kung ano ang aton ginapanumdum, amo man ang aton ginahambal. Kung ano ang aton ginapabutyag, amo man ang aton ginabuhat. Kung ano ang aton ginapanumdum ka ginabutyag, aton man ginakabuhi. Bangod kay kita katapo sa isa ka Kristohanon nga panimalay, nga katapo man sa isa ka katilingban, nga may isa ka direksyon, may isa ka misyon, may isa ka pananawan, padulong sa bug-os nga paghiliusa. Bangod kay sa paghiliusa, ara na hamtang ang aton kabaskog. Gani mga utod, bulngon naton ang nagabahin-bahin sa aton tanan, paagi sa pagpalapnag sang pulong sang Dios, pagpamalandong kag labi sa tanan ang pagkabuhi bilang buhi nga simbahan. Ini ang kahulugan sang una nga dimensyon sang tema sang Synod on Synodality, ang paghiliusa. Gani mga kauturan, sa aton tingog nga pag-usoy sang banas sang Synod on Synodality, tanan kita ginahangkat agon nga ululupod kita sa pagtuon, paghibalo kag pagkilala sang mga pagpanghangkat sa aton bilang buhi nga simbahan, sa aton ululupod nga pagpanglakaton sa panawagan sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ini si Father RJ, kag ini ang katekesis sa Synod on Synodality. Ini ang CAT Synod.